Next nga nagaproduce ang handmade mask ug body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized.
numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Hello, hello, hello. Mayad nga hapon gid kaninyo tanan. Nakakaraya si iyay kay ti magasugpon kita karon sa istorya ni Virgo of First District in full karaya. Di ba? Ang galing. Kag hibalo nato no, ti kay na in love to si iyay pero sipal-sipal man lang kuno. Ti ibiloon ta what happened sa sipal-sipal. Anyway, good afternoon sa liwat. This is Tita Regine and this is kahapon lamang program diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Biyernes na kita. Kumusta ang one to nyo da, walk along the streets. Ready na? Hindi ka muna gay ka sukso ka high heels ha? Ay nako, malapokan lang gid ang inyong nga tiil. Lago-lago ka mo di sa syudad. So be ready nga maglakat-lakat. May mga road closures, di ba? Balaan nyo na. So gani ka balo ka mo dapat, hindi magdala sa mga binagtong ha? Maglagaw ka mo kay mabugat. More na ang lakat nyo, more pa ang bit-bit nyo. Mas mayo na lang, stay at home kung wala namang gagawin dito sa city. Magpamati na lang diri sa Bombo Radio or magsulat sa inyong mga istorya dira para nga may ma-share man kamo diri sa kahapon lamang program. So start na, go na, write your stories, share, and email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulat and ipadala dayon sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Thank you very much kay Black Widow, ang aton nga mangin interviewee. Buwas diri sa aton bilang aton nga winner last week. Ox na kami nga duwa, all set naman siya. So mag-istoryahanay kami diri and she'll be here diri sa studio. So mo one-on-one gid kami. Buwas. Ma-face-to-face gid kami diri. Anyway, if you're all set, I am also all set here. So let's start this very beautiful afternoon nga mangin very interesting because of the stories ng aton nga mabatian. In just a little while, ari na nga ito ng bahanon para sa inyo tanan from Jeremy Orgason from the Bombo Music Festival. And you, good afternoon. Araw-araw ka-text kita, minu-minuto chinachat mo pa. Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit hindi pa rin tayo? Araw-araw kasabay mong kumain, madalas hinahatid mo ba ko sa amin? Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit? Bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mapalagay? MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isa na bang umiibig? Umasa palagi na lang. Bakit ba nagsiselos pag may kasama kang iba? Bakit ba nag-aalalang makakita ka ng mas maganda? Bakit ba kasi di mo paligawan? Dun din naman ang patutunguhan. Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit? Bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mapalagay? MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isa na bang umiibig? Umasa palagi na lang. MU malabong usapan,
daan, pero maghihintay pa rin. Malabong usapan, malanding ugnayan, mag-isa nga bang umiibig? Malabong usapan, malanding ugnayan, mag-isa nga bang umiibig? Umasa palagi na lang, palagi na lang, palagi na lang. Oh, anong nangyari? Check your relationship sa inyong boylet o kung girllet dira. Ano, kamusta MU magyapon? Malabang usapan or lumilinaw ng konti? Malinaw na, usapan na. I hope para nakamudira, ha? Para walang iiyak-iyak dyan. Anyway, beautiful song from Jeremy Orgason, MU. Good afternoon sa Liwat. This is Tita Regine and this is KLP on a Friday. It's the 19th of January 2024. And today, padayon na naton ang aton nga way natapos ng istorya ni Virgo. First District, very interesting ato, grade 10. Nag-boyfriend kay ura man kaagi ta na boyfriend si Iyay, pero ti nagburo boyfriend through FB. Pero timbal niya, si Pausipa lang, daw trip lang balapay. Tinakakita, kita na kang boyfriend, si LL. Pero, why siya kabalo, no? Ulihin na lang niya na balaan. Okay. At first na balaan niya, ngati sa kay LL gali, the third wheel siya. Kay may girlfriend, existing a girlfriend, ining si LL. But later, nang balaan niya, hindi lang siya gali ang third wheel, no? Hindi lang sila duha. Kundi, tatlo gid gali sila ya in a relationship. Paano jabay? Sige. Padayon na naton, mga kabombo, anong ending sa sining istorya? Sila bala? May happy ending? May forever? Let's find out. Dear Tita Regine. Tita Regine, I don't know why. Kung naga, amod siya ang ginpili ko nga way of relationship nga maging third party. I know, rako-rako nag-judge kay nakon. Pero I know, nga sipal-sipal lang rabala tita. Pero tita nagsigi ang relasyon namon until one time. May ginsugid si LL kay nakon, nga hindi lang gali kami darwa ang miga na, kundi tatlo kami. Yes, tita. Tatlo kami. Kaya before maging kami ni LL, darwa ron gali migana. Kag ako ang ikatatlo. Pero ang masakit tita, kaysa tatlo kami nga nobya na, ako lang gid ang nakamaan kang tanan-tanan. Uy, hala. Kang pagkamaan ko, to okay lang kay nakon. Do sa wara lang. Pero that time tita, sa first GF na, manog 5 months ang relasyon nanda. Sa second GF na, nag 1 month rin sanda. Then sa amon relasyon, manog 1 month pa lang. Pero hambal gani nila, tita, wara sang sikreto nga hindi magwa. So kang naman an kang second GF ni LL, nga amura, tatlo kami. Nakipag-break siya kay LL. Then, the battle is between kanakon kag sa first GF na. Uy, exciting na ni. Darwa na lang kami nabilin, tita. Then one time, nag-away si LL kag ang first GF na. Then, nakipag-break ang girl. And, kang nag-break sanda, ako na lang ang miga ni LL. Pero naman, an ka babae, tita, nga miga ako ni LL, kay accidentally na nga na-open ang account ni LL. Then, gin-chat na. Kag daw ginsuruson log, rabala nga, it means, dako okay lang kay ka na. It's because, siguro nga tiura rin man sanda.
Kang nag 2 months ang relasyon namo ni LL Tita Regine. That was the start. Nga daw ginpabayaan ko eskwela ko. Nagtuntuon ako mag-escape sa klase ko. And I learned nga magbinutig sa ginikanan ko. Ay, bad. Kaya siguro ang time ko, tita, ginubos ko buhos kay LL. Kag doon naguba ang focus ko sa pag-eskwela ko. Pero, nag-amat-amat, mangkubawi, tita, until nga na-balance ko rin ang oras ko sa study kag sa love life. Until nga nakalabot 3 months relasyon namo ni LL. And dito ko naman nga nagchatanay gali sanda kang first GF na o kun ang ex na tita nga mabalikan na sanda ko no. Then may 1 week nga gintawo ang babae kay LL. Okay. May 1 week nga gintao ang babae kay LL para magbag-o balatita. Or in other words, sa 1 week nga ra, dapat itapuson ni LL ron ang relasyon namon para mabalikan na sanda. May kondisyon gali. So, kang pagkamaan ko, tita, as in, nasakitan ako. Ura ako kamaan kung naga. Kay first of all, I know that third wheel lang ako sa relasyon nanda kang kauna. Pero tita, ang ginhambal ko lang kay LL, okay lang kung mabalikanay ka mo. Happy ako nga makita ka nga lipay sa babae nga una mo nga ginpalangga. Kaya ginhambal ko ra, tita, as in, daw maturo luha ko. Pero I tried not to cry. Because first of all, I am the one who chose to enter this kind of relationship. And at the very start, I know it's just a play at all. But luckily, tita, bura na dayon ang plano nanda ni LL nga padayon ng relasyon nanda. Siguro, sa rason, ako ron ang ginpili. He chose to be happy at my side. Wow. Until nga nagakita ayron kami ni LL. Then, nakalabot ang relasyon namon sa 5 months. Kag didto ron nag-umpisa ang away-away nga tawag, tita. Kaya ako, tita, tama bay ako kasilosa? Silosa balaro, tita, kay si LL bay tama ka friendly sa mga babae? Or dasig siya maka-attract ka mga girls? Then, biskan 5 months ron relasyon namon, ay, nagadare-diskarte pa siya sa iba nga babae. Pero since day 1 of our relationship, never gid ako naghambal ka mga masasakit nga tinagka. Because all I want is magbago siya nga kusang loob nga gusto niya. Then, until nga nakalabot 8 months relasyon namon. But before that, kang 2 months pa lang relasyon namon, tita, he already introduced me to his family. Na-meet kag nakilala ko ron si tatay and other members of his family. And honestly speaking, Tita Regine, I am the first girl nga ginpakilala na sa family niya. Balik kita, Tita Regine, kang nag 8 months ang relasyon namon. Sa amo karang nga month, tita, I already knew for myself that I'm already falling in love with him. I don't know why. But every time nga maaway kami or may mga bagay nga hindi kami magkaintindihan, kisa ma-break kami, but the next day, come back man gihapon. Come back yun siya. And those times or days that we're not both okay, all I want to do is cry for the whole day because I know that he is already part of my life. Kung kay nakon, may hanggad nga pagbag-o, tita, kay kana, may pagbag-uman. Kay tanan nga bagay nga ikaselos ko o kung ikaugot, ginalikawan na ron. And nagalikaw ron tana sa mga babae. I know already that he is my man. Wow, grabe. Because I already accepted him, even his good and bad sides. And sa tulad, Tita Regine, our relationship is getting stronger because we've been together for 1 year and 5 months. Next. So 1 year and 5 months,
Diyan, ron kami sa stage kang knowing each other and sa maturity nga tawag. By the way, Tita Regine, ako galit tulad, grade 12 student. Kag Tana is grade 11 student. Si LL nag-work siya, but every Saturday nagapuli man siya. And about sa relationship namon, we've taken it as an inspiration para sa mga goals and plans sa kabuhi namon. So maraming nga salamat sa pagbasa sa malawig ko nga sulat, Tita. God bless and more power. Virgo of 1st District. Wow! Congratulations! Naglawig ang inyong relationship. Ang sa una, sipal-sipal man lang, no? Joke-joke lang. Pero daw nahulog sa matuod. Nagkainlavan. So, lundagin mo pa, baby, kung si Dingdong Dantes pa. Sa kay Marian Rivera. But anyway, I'm very happy para sa inyo. Pero hagan-hagan lang, ha? Don't forget, ang priority should still be your studies. Work for a stronger relationship. Hindi inang puro away, puro drama, puro sakit sa buot. Hindi dapat amo na, ha? Kinahanglan, duha ka mo, you should grow together. Kag mag-mature man ka mo together sa inyong relationship. And you should know your limitations. So, hindi, ha? Naghimaw sa mga makahas nga butang. I-regret nyo lang sa ulihi. Just enjoy each other's company, enjoy the relationship, but of course, be realistic. You should know ang inyong priorities, and that is your studies. Alright? So, good luck, and salamat kanimo kang pagsulat mo dya diri sa KLP. More stories, please, ha, to share with us. Virgo of 1st District. 26 minutes after 2 o'clock, we still have more stories para sa inyo. Magkapanubalik ang KLP with Tita Regine. Pagkatapos lang, sa pila kami importante, ng mga pahibalo. Ini si Mayor Jerry P. Treñas ang syudad sang Iloilo. Nagaagda sa inyo nga magsaksi sa Madinuagon nga Dinagyang Festival, January 12 to 28, 2024. Magbisita sa syudad sang Iloilo. Magsinadya sa Dinagyang. Kag ululupod kita kay celebrar ang aton pagtuo, kultura, kag tradisyon. Halabira, viva, Senyor Santo Niño. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Kauntas ang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Gabulig sa paglikaw. Sorry kita diri sa KLP, may story naman for us, si NB sa probinsya sang Iloilo. My dearest Tita Regine.
Hello, my friends. A very pleasant afternoon to everyone, especially to you, Tita, all staff and members of Bombo Radio Philippines, and my dear classmates on air. O, kumusta naman kamo dyan? Ang akong karon i-share, amo ang parte sa duha ka mag-utod nga babae. Ang magulang, si Vic, kagang manghod, si Rhea. Kung ikaw abi si Vic, ano ang imo batyagon? Ano ang imo himuon? Kung unayon ka lang, traidor sang imo palangga nga manghod, kag imo admirer. Oy, interesting. Si Vic, upod ko ni nga maestra sa high school. Tama gid sa iya kabuot. Mapinalanggaon, mapinaubuson, kag mahipuson. Dawaayo lang sa iya ang hindi maayo nga ginhimo sa iya manghod sa iya. Tungod si Rhea, gusto gid nga makaobra. Naglisensya kay nanay nila nga mapamanila nga makakita didto sang obra kay natapos siya naman ang accountancy. Sa maayong kapalaran, kadali lang sa iya nakasulod sa trabaho sa opisina sa isa kadako man nga kompanya. Kanami man, okay siya sa iya trabaho. Gapadala permiso lat kag kwarta kay nanay nila kay waay na sila tatay. After a year, nagbakasyon siya kay nahidlaw gid kay nanay nila kag kay Vic. Kag natabuan nga namisita si Jude kay Vic sa ilabalay. Didto kinagkilalahay sila ni Jude kag gin-introduce siya ni Vic kay Jude nga iya admirer. Na-excite si Rhea nga na-crush dayon kay Jude sa ila pagkilalahay kag una nga pagkitaay. Samtang si Jude, kanami sang iya pagpangiray kay Rhea sa atubangan mismo ni Vic. Nagpawala lang si Vic, although na-sense niya nga daw may feeling ang duha sa isa kag isa. Tapos isa ka bulan nga bakasyon ni Rhea, nagbalik siya sa Manila sa iya obra. Sikreto gali ang duha nga nagasulatay kag nagatawag ganay sa long distance kay waay pa cellphone kaniadto. Grabe man ang abilidad ni Jude. Gin double cross na ang mag-utod. Nagapamisita siya kay Vic kag nagasulat siya kay Rhea. Waay man si Vic maghatag mali siya sa kay Jude kag kay Rhea kay may pagsarig man siya sa iya manghod. Tapos si Jude nag-leave sa iya trabaho sa munisipyo kag nag-apas sa Manila kay Rhea, likom sa ihibalo ni Vic. Diretso sila nag-live-in. Waay gid kahibalo si Vic kag ang ila nanay. Natingala si Vic nga waay na makapamisita si Jude sa iya kun Domingo. One time, gipahulog kasulat ni nanay nila si Vic para kay Rhea sa Manila. Nabalaka ila nanay kay sobra na 3 months wala gid makasulat si Rhea sa iya. Dito sa post office, nagkitaay si Vic kag ang office mate ni Jude. Amo pa kag makahibalo si Vic nga on leave gali si Jude. Pagpauli ni Vic, nasugata na ila paryente nga bag-o pa mag-abot halin sa Manila. Nangamusta siya kay namangkot kung nagkitaay sila ni Rhea dito sa Manila kay nabalaka na si nanay nila. Ay abaw, Tita Regine, daw tinakpan si Vic kalangit paghambal sa ila paryente na may ka-live-in si Rhea nga daw 3 na kabulan ang pagbusong niya. Tama ka curious si Vic nga namangkot kung sino ang ka-live-in. Ang sabat niya, si Jude nga nagaobra sa munisipyo. Nakibot si Vic, kagliwat nga namangkot. Ano? Si Jude? Nag-apas gali si Jude kay Rhea sa Manila? To hindi ako makapati ba? Ay, wala. Ay, waay gali kamang sulat o kahibalo ni nanay mo? Waay gid. Bag-o pagani ako naghulog sang sulat para sa iya. Grabe man ang abilidad ni Rhea kag ni Jude ba? Tama ka malilikmon dya si Rhea mo. Kung nagtampad kag magfrangka, anong diferensya? Sa maghatag pa sang kabalaka kag problema.
Salamat gid paryente. Maayo na lang nga nakahibalo ako. Pagabot sa ilabalay, dayon ginsugiran ni Vic si nanay na. Puwerte ang alboroto sa ila-iloy nga halos malipong sa kaakig nga nagahiribion sa pagpakahuya ni Rhea sa ila pamilya. Kag ang pagtraidor na sa iya kaugalingon nga magulang. Waay respetasyon, waay makonsensya, waay mahadlok sang gaba, kag waay kahadlok sa aton mahal nga Dios. Samtang sa piyak nga bahin, kalain man sang pamatyag ni Vic, kay daw nagaplano na sila ni Jude mapakasal sa sunod tuig. May feelings man gali si Vic. Tungod sa sobrang pagpalangga niya kay Rhea, nag-giveaway siya. Waay lang reklamo, kay on the family way na si Rhea. Ang pagtuon ni Rhea, malipayon na siya sa luyo ni Jude. Tapos, nga nagmadinalagon siya sa pag-agaw kay Jude sa iya magulang. Na-attract, kag natentar abi siya kay Jude, nga gwapo, caring, kag loving pa. Urihin na niya na diskubrihan ang tanan. Tapos siya nakapanganak sang baby boy. Ay abaw, tita. Babaero gali si Jude. May 3 na siya kasubang sa 3 man kababae. Antes sila nga nagka-live-in ni Rhea. Di ka-4 yun si Rhea. Do tinakpan sang langit si Rhea nga do hindi na mapatawad ang iya kaugalingon sang pagtraidor na sa iya magulang. Hindi kaya gaba sa iya tita Regine? Sang primero lang nga tuig, ang kanami ni Jude kag ang kalipay nga ilang nga ginsaruhan. Golpe ginbuslan sang kasakit. Sugarol gali si Jude. Mapintas kag ginasakit na si Rhea kun mahubog. Nasamal gid ni Rhea ang tao nga gwapo nga napun-an sang bisyo. Impyerno ang ila panimalay. Permi lang siya nagahibi kay nga konsumisyon. Kung anho na pagsolbar ang problema nga ginsudlan niya. Hindi madala si Jude sa maayong sugilanon. Waay nagapati kay Rhea kung nambalan nga hindi magsugal kag magpahubog para malinong ang ilang nga pagpuyo. Mahimo lang nila nga argumento kag kaawayon. Tama ka dominante. Ang gusto na, iya lang ang masunod. Kalain sang ila relasyon. Daw made ang pagtratar ni Jude kay Rhea nga nagka-live-in na sila bilang mag-asawa. Isa ka bes, nagpahubog si Rhea kag nag-attempt nga malumpat sa bintana. Maayo lang kay nakita sang ila kasilingan kag napunggan siya. Kung waay siguro, masapwan na lang siya nga patay. Nagplano siya nga malayas, dala ang ila anak. Pero, tunahadlok man, ginapaandaman niya daan nga hindi gid maglayas, kay patsyon sila nga duha sang ila anak. Nagahiribion nga nagasugilanon sa amon si Vic sang nadangtan ni Rhea sa luyo ni Jude. Nagahuna-huna kami nga basi revenge ni Jude kay Rhea, kayang iya una nagustuhan amo si Vic kay maestra maskin hindi kaayo gwapa. While si Rhea, gwapa man gani, pero maldita kag suplada. Hambal sa ila nanay, mirisina di kay way anay nagapamahong-mahong pagkakita na nga gwapo, nagkabit dayon. Do tinamaan na nga ginagaw na si Jude sa magulang na. Agwantahon na di kay gingusto na. Sino basulo na? Kita? Si ate niya? Do hangul-hangul nga nahadlok maubusan. Nasanto anghel si ate niya, kag siya ang napahamak. Nagasakit ang buot sang ila nanay, kag nagaungtas sila ni Vic, pero waay sila mahimo. Do kadtuan daan ni Vic si Rhea, kag kuhaon kay Jude, pero gapang alang-alang siya, kay basi maakig si Jude. Kag hasta siya masakit pa kung hindi mag-cooperate si Rhea, nga battered wife siya. Hambal ni nanay nila pabay, Ija, padudla
gin gusto na dia. Kay kahibalo siya, magsulod dyan, kinahanglan, kahibalo man siya magwa. Naghambal gid ako nga kilalahon anay ninyo sa maayo ang tawo nga nagapangalugyag sa inyo. Hindi ka mo mapadali-dali, kay hindi di nga butang, huram-huram, kag uli-uli. Ti paano karon ang manghod mo, kay waay nagapati, kay nagapamati kung hambalan. Nanay, paano naton si Rhea i-rescue? Vic, ang Ginoo dulang kadya ang kahibalo sa manghod mo. Waay gid ako makulang sa pagpahanumdum kaninyo. Pero nakabatas ang manghod mo, maghimo sang butang nga indi amo. Ang pagpakahuya sa tao nga abi pa lang waay ko kamo ginalaygayan kag ginahambalan. Tita Regine, ano ang imo matugda sa amo dia nga problema? Kung sa akon lang, kung gusto ko nagid nga malayas, makalayas. Kay insa, nag-oobra man si Jude. Nag-overtime pa gani kung kaisa. Kung waay ta nakaisog nga makalayas, magpakamartir na lang siya. Kung idangop ka nanay ni Rhea sa women's desk, di nga problema, kag iakusar si Jude para i-rescue si Rhea, basi hindi magkooperar si Rhea, nga ginapintasan tana. Kay nahadlok na kapamahog ni Jude nga patyon sanda kabata na. Salamat kid tita sa imo pagbasa sang sining nga istorya. Kag kabay pa nga mahatagan mo sang husto kag maayong giya di nga problema. More power sa imo program. Once again, may you and your family be blessed and be guided accordingly by our good Lord. Sincerely yours, in B of Iloilo Province. Well, I know, bilang utod, kag bilang nanay, nagasakit ang buot nila, no? Ni nanay nila, kag ni Vic, sa nadangtan nga ina ni Rhea. Siguro lang gid, no? Ipaabot lang nila kay Rhea, especially si Vic, nga why na siya sang lain sang buot kay Rhea. Tapos na ina, kag ang luyag na lang is makabulig sa kay Rhea. Basi bala, no? Kung makabulig man ina nga assurance halin sa kay Vic, nga ara lang sila para nga magsuporta whatever it is nga i-decide ni Rhea. Yes, you are right. May isip na si Rhea kag ang butang nga iya nga ginsudlan, siya man lang ang makahibalo kung paano nga magwa dira. But of course, it's different that she knows nga willing nga magbulig sa iya ang iya nga pamilya, especially si Vic, nga sa thinking niya ginagawan niya si Vic, no? Nga si Jude amo ang nagapangaluyag kay Vic, and yet ginsudlan niya pa si ang relationship supposedly, no? Or the way man din naghambal nga on sila, nagapanguluyag, nagabisita, pero do may feelings man gali, no? Si Vic kag do nagaplano man if ever nga ti kung mangin sila nga ti willing man siya nga magpakasal kay Jude. Pero way kita kabalo, no? Nga do blessing in disguise gali ato kay Vic, kay sa parte sa bahin na ni Rhea, kag dito natukiban kung ano nga klase nga tawo ining si Jude. But of course, siguro ginaisipan ni Rhea ang ilang nga anak. So there is someone that she has to consider. Hindi lang ang iya nga kaugalingon. But I guess you're right, no? Kung hindi na gid siya makaagwanta, I am sure she would find ways. But for as long as makaya niya, kagusto niya pa, nga sa gihapon, kaupod niya si Jude, well, ara sa iya ang pag-decide. Anyway, mas makabulig base, no, nga ma-inform siya ni Vic kag sang nanay, nga wala lang sila nga ginakaraan siya, ginaakigan siya, or ginaaway siya, or ginapadumdum sa iya, ang iya nga sala, kundi nga assurance lang. Nga kung ano gid man, kung if ever nga mag-decide din man siya, nga bayaan niya ang lalaki, ara sila. Nga magasalo sa iya, kag magabulig gid sa iya. Who knows, basi makabulig ina, no? Nga makapasanag sang iya nga kaisipan. Kag well, as I have said, ara na sa iya mga kamot ang pagdesisyon. Basi amo gid na kataas ang iya nga pagpalangga kay Jude, nga willing siya
nga even if ginasakit siya, okay lang sa iya for as long as they are together. And why matakita kabalo, basi kon ang number one consideration niya man is ang ilang nga anak. Hindi siya luyag nga maguba ang ilang nga family. Kaya basi luyag niya, no, nga ipakita, especially sa kay Vic, sa iya nga mother, nga panindugan niya. Willing siya nga panindugan. Kung ano man ang iya nga nanging desisyon. Well, let's hope nga magtubo ang iya nga maturity, kag magsanagid ang iya nga kaipsipan, magsangkad, para nga madesisyonan niya sang inchakto ang iya nga sitwasyon. Budlay gid, no? Kung nagapalangga ikaw. Kung kaisa, mabulag-bulagan ka gid man. Anyway, let's pray for her. Salamat gid sa imo, NB, for sharing with us this story ni Vic kag ni Rhea. Let's hope there will be reconciliation sa mag-utod kag kabay, no, nga ang welfare lang gid sa isa kag isa amo ang ila always nga papangibabawon. Salamat sa liwat. It is now 2:45 in the afternoon. Magabalik kita diri sa KLP. Pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko, how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Time din naman kita sa luyag i-share ni student mom of Lambunaw. Date sa pagsulat niya sa sininga kasaysayan was December 17, 2023. Dear Tita Regine, kamusta na kamo dira, tanan sa Bombo Radyo, amo man ang tanan nga nagapamati sa KLP Subo nga mga inoras. It's the Christmas rush hour. Well, this is because December 17 niya inigin sulat ang ininga sulat niya. Though diarrhea lang, no? It's the Christmas rush hour. Kagmanan ko nga tanan kita very busy gid sa pagpreparar para sa maabot nga Pasko. Luwas diri kadamo sa mga activities nga dapat naton tagaan sang aton mga inoras. Kami diri sa Lambunaw, nangintama ka bisigid, halin pa sa itong November, kundi nag-host kami sang Panay Gimeras Thanksgiving Fellowship. Gin-hold ini sa gymnasium sang isa ka elementary school sa Lambunaw.
Grabe amon preparasyon, Tita Regine. Tanan kami nga mga church members may mga specific responsibilities. Gani, naplastar ang mga dapat obrahon. And thank God, everything went well. Kag nangin successful man ang event. Nag-attend diri ang lain-lain nga kabanuhanan sang Iloilo. Mga 1,200 ang nag-register. Bao, kadamo. Pero madamo man ang wala naka-register. Kinulang ang 1,200 nga food packs nga kin-prepare namon. Pero, maayo na lang, kay madamo pa man kami reserved food. Salamat sa Ginoo, kay nangin successful ang event. Ginahambal sa aton Bible nga we should give thanks in everything, for this is the will of God. The Psalms repeatedly call God's people to give thanks because the Lord is good and His love endures forever. May isa ka study sa isa ka psychologist na si Robert Emmons. He found out that people who manifest gratitude felt better about their life and were more optimistic about the future and has fewer health problems. Ang paghatag sa pagpasalamat has a way of changing the way we look at life and can even make us happier. Giving thanks also brings us peace that uniquely guards our hearts and minds and changes the way we look at life. A heart full of gratitude nurtures a spirit of joy. Ang isa pa kabagay nga ginapasalamatan ko, Tita Regine, amo ang pagbakasyon ni Armor sa Iloilo. He is at present staying in Bulacan with his wife Hazel, pero nagpa-Iloilo siya. Agud mag-attend sa amon class reunion sa WVSU Kalinog Campus together with Girl. Tanan kami nga tatlo graduate gid sa amon nga school. Sila sa secondary, kag ako naman sa tertiary level. Ining si Armor, bata ini nga lalaki, ining si Girl, agot niya ini. Okay? So nag-receive man si Girl kag Armor sang certificate of recognition. Si Girl sa iya outstanding performance in civic and religious works. Kag si Armor sa music and arts. Nag-deliver man si Armor sa iya inspirational message kag ginlingaw ang audience sang pag-amba sang iya mga gin-compose nga songs. Ay, Tita Regine, kasadya sang amon reunion. Na-meet ko didto ang mga iban pa nga mga retirees, kag kada isa may ginasugid-gid nga istorya. Pagpamangkot ni Mrs. Isoldi, okay, Dongo. Isa man ka teacher retiree, kung ano-kuno ang pinagkakaabalahan ko subong. Siling ko, nagasulat ako sa KLP para malingaw ako kag hindi magka-Alzheimer's. Ha, pareho ni Lola Ampering. May isa nga teacher ko sadto ang nagsiling nga nabatian niya ang akong mga letters nga ginbasa mo kag man-an niya nga ako ang nagsulat bangod sa mga hitabo kag character nga ginsaysay ko. Damo sila kabati sang sulat ko kag ginabalan ko sanda nga sulat man bala ka mo kag mamati sa KLP. Wow, very good sulat, ma'am. Pangampanyada. Siling ko pa sa ila nga KLP is my medicine for loneliness, for being alone. You can never feel the pain of isolation because in KLP, you'll find new friends and new family. I told them that KLP helps me to accomplish more than I could achieve on my own, for I found companionship on air, partners who bring comfort, and friends through the air who know and feel some of my struggles in life. And you know, and you, Tita Regine, is the one who helps us writers sa imong nga program to form meaningful connections with one another. We also find encouragement in your program, and as always, KLP was called to read out to someone who is lonely. Nanging very busy ang schedule ni Armor sa Lambunaw, kaysa December 12, nanging guest man siya sa Binanog Festival sa Lambunaw. Ginpatawag siya sang tourism officer, agud ni-inform siya ngang iya composition ang i-adapt sang Banwa agud mangin theme sang Binanog Festival every year.
Sa sabitan sang garland si Armor, hasta kami ni girl, kinsabitan man. Gani, feeling guests man kami nga duha. Ginpapungko kami upod sang mayor, vice mayor, SB members, kag invited tourism officials. Kasadya sang atmosphere, Tita Regine. Anom ka competing tribes ang nagpaindis-indis saot sang Binanog. Halin sila sa 6 elementary school sa Lambunaw. Kanami, kaka-colorful sang ilang mga costumes, kag champion ang ila performance. Pati mga audience, daw masaot na. Gani, pagkatapos perform sa mga tribes, nag-community dancing. Sus, ara ang imuhabiyog sang kamot kag lawas ang audience. Bata, tigulang, gabira saot, wala huya-huya. Buta-buta pa man ang plaza kag mga streets ang tao, gani daw ginsubayan lang ang Binanog Festival. May pagpasiga man sa mga lights sa new municipal building, sa church, kag sa mga trees sa plaza. May firecrackers display man. So every year, amo na ni ang matabo nga celebration sa Lambunaw. Tita Regine, as a mother, proud gid ako sa bata ko nga si Armor, kag ginapray ko nga i-bless pagid siya sang Ginoo sa iya nga career. Ang iya gali nga musical score sa movie nga Cargo nakakuha sa 2nd place sa isa ka foreign competition. Ay, tod ka. Congratulations! Masubo lang kami ni girl nga sang ipagwa ang movie nga Cargo sa city. Huwag kami kalantaw. Ganit, Tita Regine, liwat-liwat gid ako nagapasalamat sa aton Ginoo sa kanyang mga blessings. He not only deserved our love and worship, but He also deserves our thankful hearts. Everything that's good in life comes from Him. Kamo nga nagapamati isubong sa KLP. Manan ko nga madamo man nga blessings ang ginapaambit sa inyo sang Ginoo. Ti, nadumduman man bala ninyo ang magpasalamat sa iya. If your answer is yes, the Lord will surely bless you more. Tita Regine, December 17, nagbalik si Armor sa Bulacan. 3 days and 3 nights siya nga nagstay sa akon house sa Kapangyang. We have a long time and good time bonding with each other. Pagkatapos, dito naman siya nagstay sa house ni girl in NC's place. Wala abi signal diri sa akon lugar and he has to do some internet works. Kay girl's house, kompleto gid ang communication facilities. Gani dito siya nagstay hasta adlaw sang iya pag-uli. Tita, happy ako because God had blessed my children. They have had a simple but happy life together with their families. What more can I ask for? All goodness was given to me by the Lord. God understood my prayers for my children, that they may live a good Christian life. He gave me assurance to trust Him. May we all worship Him in thankfulness, now and always. Hasta na lang diri anay ang sulat ko nga ini, but I'll be writing more. Good day to all and God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. Student Mom, bilang isa man ka Iloy, I can feel you. Whatever achievements ang atong mga anak, we are the one nga doubly happy para sa ila. Because we know, no, nga nabla nga pwede na natin sila nga mabayaan and they are making good decisions sa ila kabuhi and they can handle their life by their own kagkanami man sang path nga ila nga ginatake. So, that's one consolations that we can have in raising our children. Their success is also our success. Their happiness is also our happiness. So I know you're very happy and very contented bilang isa ka Iloy, and you keep on praying for more goodness nga maabot sa imo nga mga kabataan, sa ilang nga pagpangabuhi, and I know that you are very much loved sang imo nga mga bata. Thank you so much again sa imo nga story para diri sa amon, Student Mom of Lambunaw.
And to those nga may araman mga manami dira nga mga istorya makahatag sa amon inspirasyon, manami nga mga motivations, makaka-encourage sa aton, feel free nga i-share ina. Diri sa kahapon lamang program, all you have to do is take time to sit down, compose your story, and then if you have the gadget, pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or kung wala man, maging problema. Anong ginagawa sa ballpen kag papel? Isulat ang inyong mga stories and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Of course, balikay naman kita tomorrow. And maging kaupod naton boss si Black Widow, ang aton nga winner last Saturday. Don't forget, magasunod ang mga very exciting nga mga dramas diri sa Bombo Radio after sang kahapon lamang program is Tuyang Ermitanya. And of course, next to that, amo ang Provincial Jail kag ang Dear Diary. All these diri lang sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo. Madaming salamat sa inyo. See you again tomorrow sa gihapon ninyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.